Sa number 4, kaso sa gina-alegar abduction ang gina-validate pa sa pamunuan sa Bacolod City Police Office. Agosto 20 sang gabi sa gina-alegar gin-abduct sa wala makilalaan nga mga persona nga sakay sa van ang isa ka 21 anyos nga kolehiyala sa tubang sang patio sa Dalan, Burgos sa Bacolod. Pero gina-validate pa sa pamunuan sa Bacolod City Police Office ang insidente bangod wala nagasanto ang iya sini nga pahayag matapos makapalagyo. Suno kay BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica, wala sang CCTV footage sa lugar nga nakakuha sang gin-alegar abduction. Ang biktima nga taga Binalbagan ang nagsaysay sa kapulisan nga nakaluwa siya paagi sa paglumpat sa van samtang nagabiyahe sa Bago City. May mga higot pa ang iyang aliog gagamot sa na-rescue siya sa mga manugdamang sa area sa barangay Sampinit sang amuman nga gabi. Antes pa man natabo ang gina-alegar abduction, may pila na ka nagalapta nga fake news sa social media angot sa ginasiling kidnapping kag abduction nga ginapatihan sang kapulisan nga panglabugay lamang. Si Mayor Albi Benitez ang nagmando na sang City Legal Office nga pasakaan sang kaso ang mga nagapalapta sa mga patala nga mga istorya sa social media. But I am entertaining that possibility considering na may hashtag pa sila na with Bacolod Police and Bacolod Not Safe. Tapos may ginatag pa sila na mabalangin niya. And this happened after a series of operations conducted with regard to our campaign against illegal drugs. They were identified na mayor ang mga accounts. May mga na-identify na, so we would of course ask the assistance of our enforcement agencies to give us the necessary information for the filing of the cases. So City Legal will take the lead in this.